Mga puso lalaking grade 6 student patay sang malumos sa suba sa Bacolod City. Sa Kalinog, Iloilo, patay man ang isa ka 15 anyos nga dalagita sang nalumos sa suba. Yaring balita nga itong gintutukan. Sobrang ako ito po ko. Excited pa kunutani nga mag-grade 7 ang apo ni Lola Carmelita, apang ang ini nga handom, hindi na malabot. Inimangod, ginbawian sa kabuhi ang iapo nga si Joniel Beligan, 12 anyos, sang nalumos sa suba sa Barangay Vista Alegre. Sa lola, nagdako si John Neal nga agot sa 4 ka mag-utod. May klase pa kuno ini sang aga apang gindismiss sila sang udto bangod nagka-emerhensyang iya maestra suno sa lola. Nag-iskuyo lang to kapon. Nakalindang din nga nag-iskuyo lang. Wala nakapauli. Sir, sakit isamon. Sir, kita hindi rin ginasamon sa palibot mo. Kakabuot yung batas. Sunod sa kaprisan, upod sang biktimang iya mga classmates ang nagpaligo sa suba. Nagpaligo sila, lumpat-lumpat, gampang, kag nalumpatan ang isa ka bata. Ang isa dito naigo siguro kag nag-pass out kuno, kag nalumos. So dugay pa kuno kag na nakuha ang bata sa tubig. Aminado DepEd Division of Bacolod Legal Office nga, ginpapauli gidman ang mga estudyante bangod may emerhensyang ila class advisor. Natabuan man kuno nga wala sa mabulos nga teacher. Ang iyang child, gindala sa doktor. Naglisensya siya kay school head, in return, nagsugot man. Ang problema, ang 3 ka teachers nga pwede makasab, may araman silang mga seminars. Ginpangayuan na sang patagang advisor nga wala gihingadlan sa eskwelahan. Natala na sila nga magsumiter sang incident report sa DepEd NIR. Pasalig sang DepEd, mas manginistrikto na kuno sila sa pagmonitor sang mga ginakatuan sa mga kabataan paghali sa eskwelahan. Dead on arrival sa ospital sa Kalinog ang 15 anyos nga dalagita nga tumandok sang Mingawan, Iloilo matapos malumos samtang nagapaligo sa suba sa Barangay Giso, Kalinog kahapon. Base sa investigasyon sa kaplisan, upod sang biktima nga nagpaligo ang iya classmates. Apang iniyang nadula. Gani gilayon nga nagpangayo sang bulig ang iya classmates. Nagbuligay sa pagpangita sa dalagita ang MDRMO kag BFP personnel sa Banwa. Tubtob nakita ng lawas sini. Wala pa nakapag-iangot sa Kalinog Police ang himata sang biktima. Hindi man madeterminar sa kapulisan kung may klaseng may estudyante sang nagpaligo sa suba apang kung basehan utong adlaw ang mga ini nagpadulong sa lugar. Ginatingwaan pa sa news team nga makuhaan sa pahayag ng eskwelahan sa maini. Opo Kiril Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.